Maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Sa sining itiyo nagapasalamat naman kita sa Ginoo nga makaobdanay kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa Isaias kapitulo 53 halin sa 1 tubtob sa city. Kagangaton paghimuon sining itiyon, pagabasahon naton ang kada verse kagaton nga pagapamalandungan ini tubtob nga matapos ang 7 ka mga bersikulo sa Isaiah 53. Unas tanan, aton pagatan-awon ang bersikulo 1, verse 1, nga nagasiling, ang mga tao nagsabat, sino bala ang nagpati sang amon karon ginabantala? Sino bala ang nakakita sang gahom sang Ginoo? Diri may duha ka pamangkot sa bersikulo 1, pero aton talupangdon ang ginhambal diri ni propeta Isaias nga nagasiling, sino bala ang nagapati sang amon karon ginabalita? Amo na ang isa ka dalan nga aton pagapatugsilingan. Si propeta Isaias, kung aton ini natalupangdan sa Old Testament, amo ini siya ang tao diin ginpahayag sang Dios sa iya ang isa ka Mesiyas. Siguro may mga pulong kita nga dapat makuha sing mayo, sing maathag sa sinigid nga tion. Ilabi na gid kay naga-celebrate na kita sang Pasko. Nagsulod na ang Pasko, kagini mabatian naton permi ang pulong nga Mesiyas. Ang Mesiyas kung sa aton pa nakakahulugan nga ang manluluwas nga ginsaad sang Dios nga iyang ipadala. Okay, amo inang kahulugan sang Mesiyas. Ang ginsaad nga manluluwas nga ipadala sang Dios kung sa aton pa Mesiyas. Ang Mesiyas kag ang pulo nga Kristo, Christ, pulo parehas ini sila sang kahulugan. Ang kahulugan nila nga duha amo nga ang manluluwas nga ginsaad sang Dios nga iya ipadala diri sa kalibutan. Pero si Isaias nga nagsulat sa sining Isaiah 53, ginpakita sang Dios sa iya kung ano nga sahi sang manluluwas ang iyang ipadala diri sa kalibutan. Siya nagsugod panudlo sang una, kag ginpadayon ini sang paggabantala sang mga tao subong tapos nga naluwas o kung tapos nga natao si Kristo. Si propeta Isaias nagpanudlo, nagbantala na nungod sang kabuhi sang Mesiyas sang wala pa matao si Kristo. Tapos nga natao si Kristo, ginpadayon sang manugwali, sang mga manunudlo, ang ginsiling nga ginpadala sang Dios nga manluluwas. Kung sa aton pa sa labing matag amo ini, nga si propeta Isaias nagpanudlo sa mga tao sang una nga may matao nga manluluwas o kon Mesiyas nga igapadala sang Dios. Karon iya kay tapos naman na tao ang ginabantala sang mga katawhan subong nga manugwali sang Dios amo nga nagapanudlo ang mga manugwali subong sadtong natao na nga manluluwas. Sang una nagapaabot pa lang sila panahon ni Isaias. Karon niya kay nag-abot naman, nagabalikid kita sadtong tion nga natao si Kristo ang Mesiyas nga ginsaad sang Dios nga iyang ipadala sa sininga kalibutan. Kung sa bagay, sa Isaiah 7:14, amo ini ang ginhambal ni Isaias sa mga tao. Nagsiling siya, ang Dios gid
amo ang magapadala. May isa ka babae siling ni Propeta Isayas, may isa ka babae nga ulay nga magabusong sang isa ka bata nga lalaki. Magabusong kag magabata sang isa ka lalaki kag pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel nga kun sa aton pa ang Dios kaupod naton. Ginhambal na niya nga daan nga ang Mesiyas igabusong sang ulay, birhin nga babae. Kag kabalo ka natuman ini nga tagna ni Isayas mga 700 ka mga tinuig kag natuman. Hindi nga 7 ka tuig. 700 years. Kag ini makita sa Mateo 1:20 tubtob sa 23. Sang natuman na gin-record sa New Testament. Nga ang ginhambal ni Propeta Isaya natuman, ang iyang gintagna natuman sa Mateo 1:20 tubtob sa 23. Pero ang akong ginbasa kay ina nga nagasiling, sino bala ang nagpati sang Amon karon ginabantala ang pulong Amon kay man gindala ni Propeta Isaya ang iyang mga kaupdanan sa Old Testament sang wala pa matao si Kristo nga nagabantala nga may Mesiyas o kung manuluwas nga matao sa isa ka birhen nga mo'y na ang ginsaad sang amay nga iyang impadala nga ginatawag naton subong Mesiyas. Okay? Nagsiling si Propeta Isaya nga sino bala ang magapati sang Amon. Damo, kay man gindala ni Propeta Isayas hasta ang subong nga manugwali. Nga tapos na tao si Kristo. Sang wala pa matao, may nagpanghambal, mensahero. Sang natapos na si Kristo nga tao, ginapadayon ini nga mensahe. Pero nagsiling si Propeta Isayas nga sino ang magapati sa Amon. Kay man nakita ni Propeta Isayas sa iya, kay ginpahayag sang Dios sa iya ang matutuod nga Mesiyas, ang kabuhi sa matutuod nga Mesiyas, iya nang daan nakita kay man ginpahayag sang Dios sa iya. Mabudlay ini ibantala o kon ihambal sa mga tao, kag mabudlay man nga patihan sa mga tao ang pagpanudlo na nungod sang Mesiyas nga ari. Nagsiling ang manunudlo nga si Propeta Isaya nga ang Mesiyas igabusong sang ulay nga babae nga wala matandog sang lalaki. Ti mabudlay inaiya patihan. Kay man kung mga mamangkot ka sa mga doktor nga nakaibalo sang kung paano nga ang babae magabusong, ti ang sabat nila ang babae magabusong paagi sa kooperasyon sang duwa katinuga, babae kag lalaki. So magabusong lamang ang babae paagi sa kooperasyon sang laki kag babae. Okay, ti mabudlay ni apatihan siling ni Propeta Isayas, kag may kabudlayan kay siling niya, ang isa ka birhen wala matandog sa lalaki magabusong. Kag kun imo hambalan ang mga tao sina, mabudlay sila magpati kay nakabalo sila nga mabusong lamang ang babae kon may lalaki. Nga ining duha katinuga may ara nga kooperasyon din magabusong kag igabunag. Amo ina nga nagsiling si Propeta Isaya nga sino ayhan magapati sang Amon igawali o kon igabalita kay man kabudlay nga pamatud-an kang isa ka Mesiyas ibusong sang birhen nga babae. So may kabudlayan ang pag-explikar, may kabudlayan ang pag-intindi sa mga tao nga nagapamati sini. Okay, ang sunod pagid nga kabudlayan nga ginhambal ni Propeta Isayas nga daw
mabudlay ang paghambal sa mayong balita ananungod sang isa ka Mesiyas nga matawo sa sini nga kalibutan. Ikaduha nga kabudlayan, nabalaan ni propeta Isaias nga ang Mesiyas nga matawo anak sang Dios. Ti ko ni hambal ini sa mga tao, ilabi na dito sa Nazareth, diin si Kristo nagdako, sa Galilea, diin si Kristo pirmi nagapanudlo, kag ini nga mga tao sa Galilea, ang mga tao sa Nazareth, nakahibalo sang tawhanon nga ginikanan ni Jesus Christ. Kay man taga dito sila, si Jesus Christ na tao sa Bethlehem, pero dito siya nagdako sa Nazareth, upod sa iya nga ginikanan, si Joseph kag si Mary, kay man si Joseph kag si Mary, dito nag-istar sa Nazareth. So si Jesus Christ kilala sa mga tao. Karon kon si propeta Isaias nagsiling nga ang Mesiyas anak sang Dios, ang siling sa mga tao hindi sila magpati kay kilala nila si Joseph kag si Mary. Siling nila, bata ini ni Joseph kag ni Mary, paano nga magsiling ka nga anak siya sang Diyos? So siling niya, may kabudlayan ang pagbantala sang kamatuoran nanungod sang kabuhi sang Mesiyas o kung manuluwas nga ginpadala sang Diyos sa sini nga kalibutan. Dugang pa sini, kung magsiling ang manugwali, halin sa Old Testament, tubtob subong, nga si Kristo naghalin sa langit. Okay, ang ilaman sabat amo ini, nabalaan namon, ilabi na dito sa Nazareth kag sa Galilea. Ini sila magpati nga si Kristo naghalin sa langit kag anak sang Dios. Kay siling nila, nakita man ang gani nila si Kristo, nga nagabulig siyang amay nga si Joseph dito sa shop, kay man panday si Joseph kag si Jesus Christ subo nga una nila nga bata nagabulig siya dito obra sa shop. Ti nakita nila dito si Kristo nga nagaobra, ti mabugat kung singanon mo nga si Kristo halin sa langit. Kay siling nila nakita namon da siya sa Nazareth nagaobra bulig kay tatay niya. Okay, nakita man ni propeta Isaias, kag ginapanudlo ini halin sa una tubtob subong nga ang kamatayon sang Mesiyas paagi sa paglansang sa iya sa cross. So ginatudlo nila sang una, ginatudlo subong kag magbugat ang balatyagon sa mga tao sa pagpati sina tungod kay man panahon ni Kristo ang kasuguan sang Romanhon, sang Rome. Amo nga ang tao nga sobra gid kadako siyang sala, makasasala gid nga hindi na madispunihan, ilansang sa cross. So ang tao nga ilansang sa cross, amo ina ang tao nga dako-dako gid ang ilang mga sala. Kabangdanan kon imo na domduman nga si Kristo piyak kag piyak siyang kilid may ginlansa nga duha ka tawo, yadto nga mga tawo kawatan, kriminal, mga tawo nga hindi na madisiplinahan tungod sang dalagko nga sala nga ilang himo, didto upod si Kristo kay man amo ina ang kasuguan sang Rome nga ang tawo nga mapamatud-an nga nakahimo sang dako nga sala igalansang didto sa cross. Ti si Kristo iya wala sala, ti nga agin lansang sa cross, amo na ang ginsiling ni propeta Isaias nga sino ayhan ang magapati sang amon nga inog balita sa mga tao kay mabugat ang kamatuoran nga ginpakita sang Dios sa iya kay propeta kag ini nga mga kamatuoran halos hindi mahangpan kag mabaton sang mga tao. Mga kautoran, dumdumo naton nga ang Dios siya mas maalam kaysa aton. Kag mas nakahibalo siya kung ano ang maayo kag malain para sa aton. So ginhambal niya ini
kag ginabantala ini sang mga manog balita subong tungod kay amo ini ang plano sang Dios nga labing maayo agod ang tao makaangkon sang kaluwasan sang iya kabuhi. Hindi ini paagi sang tao, paagi ini sang Dios nga daw halos hindi naton mahangpan. Kag nagasiling gid propeta Isaias nga sinuayhan ang magapati sini kay daw mabugat ini nga patihan sa mga tao. Mabudlay nga iwali o kun itudlo kag mabudlay man nga batonon sang mga tao kay iniya nga idea nga kamaturan halin sa Dios kag wala ini nagtubo kag nagwa sa balatyagon kag plano sang mga tao. Okay, ang ikaduha nga tan-aw naton nga ginhambal ni propeta Isaias amo ini makita sa bersikulo 2 kag 3. Ato naman basahon nga nagasiling kabubuton sang Ginoo nga ang iya alagad kon sa aton pa si Jesus Christ magatubo kaangay sang isa ka tanom nga nagapanggamot sa mamala nga dota. Wala siya sing tindog o kon kaambong nga matalupandan naton siya. Wala siya sing katahom sa iya nga pagahandomon naton siya. Gintamay naton siya kag ginsikway. Ginbatas niya ang mga pag-antos kag mga kasakit. Wala gani sing isa nga luyag magtulok sa iya. Wala naton siya ginsapak. Subo nga daw wala gid siya sing pulos. Okay. Sa malipot nga dinalan ginsiling sang Bible nga ang mataw nga manluluwas o kun Mesiyas katulad sang isa ka tanom nga nagtubo sa mamala nga dota, sa kigas nga dota. O ini nagapaintindi sa aton nga ang mataw gali nga manluluwas imol kag nagakabuhi subong nga ordinaryo lamang nga tao. Ordinaryo, okay, katulad sang tanom nga nagtubo sa mala kag kigas nga dota. Kung sa aton pa si Kristo nagkabuhi subong ordinaryo lamang nga tao. Kung sa bagay ang aton iya naibaluan nga kamatuoran nga si Kristo anak sang Dios, si Kristo hari sang mga hari, si Kristo tag-iya sang bug-os nga kalibutan kay siya amo ang nagtugas ini upod sang iyang amay. Pero nagpakita siya, nagkari siya sa kalibutan subong nga ordinaryo lamang nga tao, katulad sang tanom nga nagtubo sa kigas kag mala nga dota. Amo ini ang describe sang Bible sa aton. Kabangdanan nga nagsiling si Isaias sa aton ginbasa nga wala siya ginasapak sang mga tao nga daw katulad siya sang isa ka tawo nga wala gid sing pulos. Kay man sa aton iya kalibutan diri sa dota ang ginasapak iya permi ang mga tao nga gamhanan kag mga manggaranon. Kung imol kay mo ya kag daway waay kagid ti daw wala sing nagasapak sa imo. Amo ini ang natabo kay Jesus Christ, ang Mesiyas nga ginpadala sang amay, ang manluluwas nga ginpadala sang amay. Imol siya, nagasakripisyo, ordinaryo nga tao, bata sang panday, hindi bantog ang iya mga tawhanon nga ginikanan, ang guwa niya ang mga tao, wala nagasapak siya. Okay, kay man, amo ini ang kamatuoran. Hindi bala ang Diyos nagsaad, nga ipadala nakon sa inyo ang manluluwas. Una sa tanan, natalupangdan ini sang mga Israelinhon, ang mga tao nga pinili sang Dios. Ginsaad ini sang Dios sa ila, nga ako magapadala sa inyo
sang manluluwas pero wala nila maintindihan. Ang ila ay ginapaabot nga manluluwas, hindi manluluwas ang ila kalag, hindi manluluwas ang ila sala. Ano yang ginapaabot nila nga manluluwas? Abi nila ang ginsaad sang Dios nga manluluwas, amo ang manluluwas nga magaapin kag magaluwas sa ila sa kamot sang mga tao nga nagapigos kag nag-occupy sa ilang pungsod nga Israel kag amo ang Roma. Kay man sadto nga tion ang Israel ginkamhan sang Roma kag nagapaabot sila nga ang Mesiyas amo ang magakuha sa ila halin sa kamot sa mga taga-Roma nga nagaulipon kag naga-occupy sa ila nga pungsod. Amo ina ang ila ginapaabot nga manluluwas nga magaluwas sa ila sa kamot sang ilang tawhanon nga kaaway nga amo ang Roma. Pero ang Dios iya nagpadala sang manluluwas nga magaluwas sa ila sa kamot ni Satanas nga nagalaglag sang ilang kabuhi. Ang maluluwas nga makaluwas sa ila gikan sang sala didto sa linaw sang kalayo. Ang maluluwas nga magaluwas sa ila sang nagaulipon nga sala sang ilang kabuhi. Si Kristo nagasiling nga kung ang anak sang tao magahilway sa inyo, matuod-tuod gid nga kamo manginhilway. Hilway sa ano? Sa gahom ni Satanas, hindi sa gahom sang Roma nga nagapigos kag nagapabudlay sa ilang pagpangabuhi. Amo ina ang wala nila mahangpan. Abi nila sang mga Israelinhon nga ang ipadala sang Dios nga manluluwas, maisog nga makaaway sang mga taga-Roma kag masarangan niya ang Roma sa pag-away bisan siya lang isa. So mabudlay tungod kay si Kristo wala man nila nakita nga amo sina kaisog nga makaluwas sa ila silang kaaway, wala sila makakilala kag nagpati nga si Kristo amo ang Mesiyas, ang manluluwas nga ginpadala sang Amay sa sini nga kalibutan. Okay, ginhambal man ni propeta Isaiah sa iyang ginsulat kag siguro aton pagiliwat basahon ang bersikulo 4 pakadto sa 5. Kag diri nagasiling kung tanaw na anay naton ang sulito naton anay ang bersikulo 3, nagsiling siya, wala naton siya ginsapak, subo nga daw wala gid siya singpulos. Okay, 4 kag 5 nagasiling, pero ginbatas niya ang mga pag-antos nga para kuntani sa aton. Ang mga kasakit nga kita kuntani ang mga pasan. Pero naghuna-huna kita nga ang iya mga pag-antos silot ginpadala sang Dios. Pero ginpila siya tungod sang aton mga sala. Ginhanot siya tungod sang aton mga kalautan nga ginhimo. Ang silot nga iya ginantos naghilway sa aton. Ginayo kita tungod sa mga bunal nga iyang naangkon. Ang pulong dire nagasiling nga siya ang Mesiyas magaantos subo nga talos sa aton. Ginbalik-balik ang pulong kag mahangpan naton ang isa ka pulong nga hinilunggo hiligaynon nga talos. Nagsiling ang mga bersikulo nga akon ginbasa, ginbatas niya ang tanan nga mga pag-antos nga para kuntani sa aton. Kita mo ang pulong nga talos para tani na sa aton ang alantoson. Pero ginkuha niya ang aton lugar kag siya ang nagantos. Talos kita tani ang antos pero
ginbutang sang amay sayang abaga nga siya amo ang magaantos. Kag kung nadumduman ninyo ang akon ginbasa bag-ulang, amo nga nagsiling nga si Kristo ginsakit nga ini nga kasakitan kita tani ang mapasan, pero siya amo ang ginsakit. Kag siling siyang Bible aton ini suliton agod nga mangin lapas ang aton una siya ginpilas tungod sang aton mga sala talos, siya ginhanot ginbunal tungod sang aton mga kalautan nga ginhimo. So si Kristo ang nag-antos sang tanan para sa aton, ang isa ka manluluwas ang ginpadala sang amay nga wala sing sala, siya amo ang nag-antos sang mabugat nga mga palasanon nga kita tani ang bagay nga magapasan sina. Amo ini ang ginasiling sang Bible sa aton, ang isa ka manluluwas nga mo si Kristo ang Mesiyas nga wala sing sala, wala sa sing sala, pero ginbutang sang amay sa iya, siya amo ang ginpapasan sang aton mga kalapasan. Amoy na ang pulo nga talos, siya amo ang aton nga talos, ginkuha niya ang aton nga lugar. Ano pagid ang ginsiling sang Bible sa sini nga ginsulat ni Propeta Isaias nga iyang nakita nga daan wala pa matao si Kristo, nakita niya ining tanan nga kamatuoran kag iya ini ginpanghambal sa mga tao sang una sa wala pa matao si Kristo. Kagamo ini ang mga balita nga daw halos hindi mabaton kag mapatian sang mga tao sang una, halin sang una tubtob subong kung kita magbantala sa ginasiling nga mayong balita na nugod kay Jesus Christ. Ano pagid ang ginsiling niya? Tanaw naton ang size kag city. Kag ang ginhambal diri amo ini, ginpintasan siya, pero ginbato niya ini sing mapainobsanon. Wala gid siya magreklamo kaangay sang isa ka kordero o kon karniro nga ilihawon. Kaangay sang isa ka karniro nga pagaguntingan, wala gid siya magreklamo. Okay. Amo ini ang ginbalik-balik sang Bible. Si Kristo wala gid nagreklamo. Ang siling sang ginbasa naton bagulang amo ini nga si Kristo katulad sang isa ka karnero nga gindala sa pagaiyahon sa lugar diin siya iyahon, patyon kag iyahon. Sang ginadala siya didto, wala gid siya nagreklamo. Ang gusto silingon sa mga verses amo ini nga gintuman gid ni Kristo, wala reklamo. Ang tanan nga plano sang amay, plano nga ang ginpadala siya diri sa kalibutan. Ikaw kag ako amo ang rason nga si Kristo nagkari sa kalibutan. Wala siya nagreklamo, ginpapasan sang amay sa iya ang tanan nga kasalanan sang bug-os nga kalibutan. Siya amo ang manugpasan sang mabugat nga palasanon nga amo ang aton sala. Sa John Kapitulo 1 versikulo 29, sang si Kristo nagapalapit kay John, siya nagtudlo sa iya. Ang mga tao ginhambalan ni John, ni Juan the Baptist, siling niya, tanawa ang kordero sang Dios o kon ang karniro sang Dios nga magakuha sang sala sang bug-os nga kalibutan. Amo ina ang mabugat ang sala sang bug-os nga kalibutan. Mayo tani kon nagsiling si John nga amo ini ang karniro sang Dios nga magakuha sang sala ni Judas nga nagluib sa iya. Hindi,
sala sang tanan nga mga tao sa bug-os nga kalibutan. Ikaw kag ako, kitang tanan, ginpasan ni Kristo, kag ginpapasan sang Amay sa iya ang kabug-at sang aton tanan mga sala. Pero dumduma nga nagsiling ang Bible, si Kristo wala gid nagreklamo. Ginbato niyang tanan nga plano sang Amay, nga siya amo ang magapasan sang sala sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Tanawon bala naton. Sang si Kristo upod sa iyang mga apostoles, nagkadto sa garden sa Getsemani, agod magpangamuyo. Nabalaan ni Kristo nga dali na lang siya ilansang sa krus. Sang dito sila, ang iyang mga gintutunan, ginbilin niya sa isa ka lugar, kag nagkadto si Kristo sa uloonhan, dito nagpangamuyo siya sa Amay. Nya Amay, kung mahimo, ilikaw ini nga kopa sa akon. Okay. Ang kopa, ulo priya sina sang tasa bala, nga ginagamit naton mag-inom sang kape. Amo ina ang ginamin niya nga kopa. Pero ang sulod niya sang kopa, hindi kape, kagatas, kag may kalamay, hindi. Ang sulod sang kopa, nakita niya ang tanan nga pag-antos nga iyang pag-antoson dito sa cross sang Kalbaryo. Sa sulod sang kopa, nakita ni Kristo ang kadalagko nga lansang, nga ilansang siyang kamot, kag ilansang siyang tiil. Nakita niya sa kopa ang bangkaw nga matalom, nga igabuno siyang kilid. Nakita niya dito sa kopa ang mahapdi nga mga tunok sang mga balagon, nga ginhimo nga korona, nga gindasok siyang ulo. Kag nakita ni Kristo ang lubid nga may matalom sa punta, katulad sang sansalon nga matalom, nga ginahanot sa iya. Kag ang matalom sa punta sang lubid, nagapilit siyang panit, kag nagaupod ang iyang panit sa paghanot sa mga soldado, samtang nagalakat siya pagkadto dito sa bukid sang Kalbaryo, diin siya gilansang. Inang tanan nakita ni Kristo sa sulod sang kopa, tungod sina nagpangamuyo sa siyang Amay. Amay, kung mahimo, ilikaw ini nga kopa sa akon. Pero kabalo ka kung anong siling ni Jesus Christ, Amay, hindi ang sa akon kabubuton amo ang matuman, kundi ang imong kabubuton amo ang matuman. Kag siling sang Pilipos, amo ini ang Pilipos 2:8, nga si Kristo siling San Pablo nagkari, nagpaubos, nakita nga daw dagway sang isa ka ulipon, kag nagmatinumanon siya siyang Amay bisan tugtod sa kamatayon dito sa cross. Si Kristo amo ang Mesiyas, ang bugtong anak sang Amay nga ginpadala diri sa kalibutan, nga nagtuman sang tanan nga kabubuton sang Amay, nga bagay niya pagahimuon agud lamang nga matigayon ang kaluwasan sang imo kag akon kalag. Si Kristo nagkari sa sining kalibutan agud sa pag-antos sa cross, agud nga kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Pero ang Bible nagasiling, paano kita makalikaw kung ibaliwala naton ang mayong balita nga nagahatag siyang kaluwasan sa aton? Ang mayong balita amo ni nga si Kristo ginlansang napatay, ginlubong, kag nabanhaw, kag ang tanan nga magatuo sa iya bisan mapatay pero mabuhi man liwat. Ini amo ang mayong balita. Pero ang siling sa Bible, paano kita makalikaw sang silot kung ibaliwala naton, kung ineglect naton ang mayong balita na nood sang kaluwasan sang aton mga kabuhi? Mga kautoran, ang dapat naton himuon subong,
amo nga magapaubos kita sang aton kagalingon. Hinulsulan naton ang aton mga sala nga nahimo sa tubangan sang Dios. Tuuhan kag batonon naton si Kristo sulod sang aton mga kabuhi. Kay nagsiling siya, ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Kung mga anak sang Dios, dito kita magapuyo siyang balay nga iyang ginaman nga amo ang langit. Madamong salamat kag kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpanghikot sa aton mga kabuhi. Tugtog nga maangko naton si Kristo kag ang kaluwasan nga iyang ginpatigayon dito sa krus sang Kalbaryo. Amen.